Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-12 na sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Pasensya gid nga since kahapon nangin off ang inyo sining palamatinan. Off and on, no? Kay gina-adjust pa sa aton sining mga technical men ang aton sining mga koneksyon padulong sa transmitter, no? Pasensya gid sa mga kaaksyon ta. Amat-amat na gid man nga gina-fix nila siya. Ang aton sining signal para nga talunsay kag tayuyo nang aton sining pagpangalaga. Ayos, sige sa mga kaaksyon tang nag-monitor sa sining udto. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa sining mga inuras?
Ginasigahumtang nga oks lang ang halos kalabanan sa sining adlaw sang Sabado. Tig laba, tig preparar para ganar. Ay, puwerte. Manti Sabado, tig limpyo. Amo man ang ning adlaw kung kaisa mo manti Monday to Friday, masako-sako man ang mga ginikanan sa sulod sang puluyan, especially sa may mga estudyante. Magainom na kita sa kinandan, tubdob kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita sa sining adlaw sang Sabado. Karon nga adlaw daw bisita sang syudad sang Bacolod si Senator Mig Zubere. Amo ning nabaton tang information. Aton hibaloon karon kay Action Marlon Hinubia kung ano ang pinakatuyo sining nga nagkadto diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan? Oks lang kita. Dapat social distancing, face mask kag face shield ang aton sining nga himuon, no? Wala na kita sang iban pang himuon kunyara kita sa gwa sang aton sining nga puluyan. Dapat naka face mask, face shield kag social distancing lamang, no? Para likaw sa anuman sining nga COVID-19. Kaya rapag yapon ang pamahog ni COVID-19 mo. Gakwan pa, ibalo pa nga yari pa ini sa pungsod Pilipinas kag diri sa Region 6 bangod man sining recorded nga mga positibo mga kaaksyon. Pero anyways, basta importante naka social distancing, face mask kag face shield lang ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta, no? Sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, kabayon ta nakahimos na kamo sang inyo sining nga palanyagahon sa sining nga udto, no? 13 kadlaw na lang galiho ang nabilin before pa man mag Christmas Day kag 20 na lang ka adlaw ang nabilin kag mag New Year's Day. Ayos, kamusta nga itong sining nga mga kaaksyon niya kaya sa oriental side, no? Kag sa bugos nga Region 6, Oks lang. Sige, kung okay lang, larga kita sa aton sining nga mga balitaan sa sining nga udto sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Aksyon! Balita! Banak! Huling! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw podta si Action Marlon Hinubia. Apor kag LSI halin sa Manila nakuhaan sang pork products nga ginadumirian sa Negros Occidental. Kag Senator Mig Zubere nagabot diri sa Bacolod kag Negros Occidental karon nga adlaw aton hibaloon mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action R. Tayhupon. Request sang Bacolod nga moratorium para sa mga LSI ginaprubahan sang RITF. Special trip sa mga airline companies plano nga igapangabay man ni Councilor Cindy Rojas. Samtang sa balita naman sa BCPO, kolektor sang linding patay kagabi sa highway sang Barangay Panukoy matapos nga binungguan ng Sinter Island ho. Sos, grabe no? Kag maki-update kita karon sa BCPO man parte sa sining lalaki nga ginbuno nga napatay man kagabi. Subo-subo man nga mga balita man. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Action Alvin Graba, kabangkalan PNP may person of interest na sa pagpatay sa isa ka drug surrendering.
Kagabi manig intero manisa iya sining pwesto. Aton hibaloon na karon sa report ni Aksyon Alvin Graba. Samtang sa aton sining patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba 13-month pay kag bonuses dapat nga ihatag sa mga empleyado suno kay Gawa Secretary General Winnie Sancho. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib, siyudad sang Cadiz. Nasapuan nga bangkayo sa isa ka lalaki sa igad sang baybayon, wala sang foul play suno sa investigasyon sang kapulisan. Kag sa siyudad sang San Carlos, maki-update kita karon mga kaaksyon. Parte sa siring natabuman nga pagkahulog sang isa ka minivan dira sa dukog-dukog sa Barangay Rizal, San Carlos City nga napilasan ining 7 ka mga persona. Aton ibaloon na karon dugay-dugay gikan sa San Carlos City. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, 23 anyos nga lalaki nakuhaan sang homemade pinggan kag mga droga sa siyudad sang La Carlota. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, COVID-19 response number 1 priority sa 2021 national budget suno kay Senadora or Senator Angara. Civil Society Group o kun CSG gindayaw ang Kongreso sa mga tikang para sa learners with disabilities. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Region 6, sila binadri sa Bacolod kag Negros Occidental, kag Pungsod Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Dugay-dugay lang si Aksyon Dorel Cabato ang maging kapunta sa News Center. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 na aton oras, 11:39 na mga kaaksyon. Saway pa magkatsibog na pagamatamat na tsibog kay sigurado na nga ti ko nakatsibog na magkahilay-hilay na bangod sa sining Sabado nga adlaw, no? Sige, samtang nagahilay-hilay kagang iban sini nagaluto pa. Kag nagamonitor diri sa Aksyon na BBB, ginabi-abita na kamo mga kaaksyon sa aton sini pag-like kag pagpadala sang mensahe pagi sa Aksyon Radio Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Itirahon ta na karon dugay-dugay mga mensahe ninyo. Ipadala lang dira sa aton sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa Facebook Live. Kag sa aton sining mga kaaksyon baya website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers ta mga kaaksyon baya Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay atag tanay resulta sang Small Town Lottery. Yari na mga kaaksyon ang resulta sa sining adlaw sang Sabado, December 12, 2020. Sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Sabado, December 12, 2020, 4 kag 21, liwat 4 and 21. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos, sige, daligid lang ha kay tamyawon tanay mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto sa kay Ihad Droba Noel. May lang nga pamati Ihad Droba Nel. Grabe man yung ngalan mo, sir ba? May lang nga pamati dira Ihad Droba Nel. Ayos, dagang salamat, sir. No? Kay Susan Linar, no? Susan Linar, may lang pamati Susan. And kay Zet Alunan, may lang monitor. Merry Christmas din po. Shout out lang kay Megan Andrelin, ang mga apo ko sa Regent Alihis. Salamat gid, Sir Rex. Thank you so much, Zet Alunan. Thank you gid, no? Kag kay Toto Aldrin Limaco ho, nga nag-monitor sa Block 18 kag 19 DC 2 Alihis ga monitor gid sila sa imo. Salamat gid Toto Aldrin Limaco. Day sinunang ga monitor dato sa Block 18 kag 19 sa DC 2 Alihis. Lihog ta i-message, no? Kay tirahon ta dugay-dugay. Kay paring Philip Alonsagay, may lang pamati dira sa Tokyo, Japan, no? Paring Ken Alonsagay. And Jolly Militado Patrimonio, good morning, sir. As lang ko kahapon nadula on air inyo station na miss ko tuloy ang drama. Pasensya gid sa mga kaaksyon ta kay Jolly Militado Patrimonio, amo ginagong kay isang sugo sang sang sitwasyon nga hindi mapaiway ti nagka-trouble ang aton sining linya. Pero matamat na gid man nakabalik na, no? Matamaton to lang kay mahinang kalaban. Kay Jem Asdilio Banaag, may lang pamati Jem Asdilio Banaag. Kay Valencia Kenneth, salamat gid idol. Thank you so much gid sa panyaga. And Michael John Season, may lang monitor dara sa Chato Ilisi Paranaque. May lang monitor sa tanan nga Energy Fans Club. Thank you so much gid Michael John Season. Kay April Banaag, may lang pamati April. And kay Chinings Villalos, may lang pamati kag happy 66th birthday sa iya sining mother-in-law nga gwapa-gwapa kay Josephine Villalos, no? Josephine Villalos, enjoy your day, Mama Pen. Ay, pertelin sa kay Chinings Villalos. Ayos kay Lani Hiromiano, may lang pamati gamon ito dra sa barangay Hibyuan, Tapas, Capiz. Natingala gid ako kahapon nga nadula si Tawi sa program. Gani man halin gid kay Tawi nga program, no? Sige but today matamat na. Halin sa kay Lani Hiromiano sang Tapas, Capiz. Kay Charis Bin, may lang pamati from Saudi Arabia. Thank you so much gid Charis Bin. And sa kay Jose Padilla, may lang pamati Jose. Kay VGL Hongko Limbo, listening from Alihis, may lang pamati VGL Jongko or Hongko Limbo. And sa kay Jose Padilla, may lang pamati kay Gian Resisio, listening from Singapore. Present siya. Salamat gid Gian Resisio. Kay Vanessa Mayo, may lang pamati, good Friday evening, Action Rex. See nothing else to do but watch Action Radio Bacolod program. Sending virtual hugs from Minnesota State. Thank you so much, good Ma'am Vanessa Mayo. Ayos. Kay Arnel po Disamparado, may lang pamati, listening from Barangay Manslingan. Thank you so much, Arnel po Disamparado. Kay Jody Don, may lang pamati Jody Don. Kay Laydin Navarrete, may lang pamati Laydin. Kay okay, thank you so much gid Vanessa. May gina-fix or adjust pa daw sila Ma'am Susan Gonzales. Gani man. Kay Bini Binsky Gikanaw, niagata noodles kag uga. Ay, porte salamat gid Bini Binsky Gikanaw, no? Kay Cory Vidaha, listening from Kuwait. Thank you so much, good Cory Vidaha. And ako Maldita, sa kay Martin Aliling, Susan Gonzales,
Thank you so much, Gid Lorna Diligencia from Cadiz City. Thank you so much, Ma'am Lorna. Salamat, Gid. No? And sa iban pa, kay Marchalita Daquiado, monitor lang Lodi Laureano Buena Park Family Daquiado. Thank you so much, Gid, dira sa Buena Park, no? Sa pamilya Daquiado. Kay Eric Rojo Asiado, may lang pagpamati, listening from Quezon City. Ayos, kay Alma Gravante sa Bater, may lang pagpamati. Ayos, kay Merly Dolido Magallanes. Ayos, kay Archie Sopina Baribar. Thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby, malumbalik kita sa diligid lamang madugay. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:48 ng aton oras. 11:48 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay na kamo sa sining adlaw sang Sabado, kag nagapamati diri sa Aksyon na BBB. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining adlaw sang Sabado. Para sa complete nga management sang inyo lever dito. Kadtuantang balita gikan sa News Center, we have Aksyon na Dorel Cabato. COVID-19 response number 1 priority sa 2021 national budget. Suno kay Senator Angara kag civil society group gindayaw ang Kongreso sa mga tikang para sa learners with disabilities. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental kag bugos nga Region 6 bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayadayad nga udto. Yes, Action Rex, maayong nga udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapa siguro sa karon ni Senator Sani Angara nga nagapanguna sa mga prioridad sa 4.5 trilyones pesos nga national budget ang padayon nga pagresponde sa gobyerno sa pandemya tugas sining COVID-19. Suro kay Angara sigurado nga may pondo para sa pagbakal sang bakuna, testing, contact tracing
kag pagbulong sa mga gintapikan sang virus. Gin-mentionar man sini nga kalakip man sa mga napondohan sa national budget sa masunod nga tuig 2021 ang mga bag-o na pasar nga hagna kaagay sa nga doktor para sa Bayan Act, dugang nga pondo para sa National Integrated Cancer Control Act, sa pagpatuman man sa nga Mental Health Act kag pondo para sa Free Internet Access in Public Places Act. Kag suno pa kay Anggara, ginadugangan man ang pondo sang Department of Education bangod sa pagtaas sang 5,000 pesos sa ilang chalk allowance sa nga mga teaching personnel. Amo man ang para sa National ID System, Judges at Large Act, pagtukod sang Judicial Marshal Service, Philippine Innovation Act, Philippine Space Agency, kag ang National Commission of Senior Citizens. Sa dugang pagid nga balita nasyonal, ginkalipay naman sang ENET Philippines ang pagkapasara sang House Bill number 8080 sa boto nga 197-0-0. But silingon, wala sang may nag-abstain, wala man sang may nagpamatok. Tuyo sang hagna nga mapaayo ang mga programa para sa mga estudyante nga may diferensya sa lawas o kung ining ginatawag nga person with disability sa tanan nga school district. Sa Senado, ginaduso man ni Senator Sherwin Gatchalian bilang nagapamuno sa Committee on Basic Education ang counterpart bill. Nangin aktibo ang ENET Philippines, isa ini ka National Education Network sang 130 ka organisasyon sa pagduso sa advokasya para mas mapaayo ang pagtuon niya sang mga PWDs nga mga estudyante. Ginpayag man sa grupo nga madugay na nga naka-eksperyensya sang pagpatumbaya ang mga learners with disabilities, amo nga nanawagan sila nga mangin priority bill kagilayon mapasarang instituting services for learners with disability in support of inclusive education and establishing inclusive learning resource center in all school districts. Samtang update sa world record sa COVID-19, ang cases sa karon sa bugos ng kalibutan naglambot na sa 71,433,785. Ang nagkalamatay 1,601,088 kag ang naka-recover 49,634,106. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data available ang cases naton dre 447,039, ang nagkalamatay 8,709 kag ang naka-recover 409,329. Ang Negros Occidental may 30 ka mga dugang nga kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,224. Sa Bacolod naman 13 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,507 cases. Ang Western Visayas may kabilugan nga 82 ka mga kaso nga nadugang kahapon nga nagdala sa 20,601 cases. Ang aktibo nga kaso 1,629 cases. Kag ang recoveries may 162 ka mga bag-o kahapon na record o nadugang nga nagdala sa kabilugan nga 18,374 recoveries. Kag may tatlo nga nadugang naman nga nagkalamatay bangod sining COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala na sa 594 total death toll. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sige, iban sini, bantayan lang ninyo kag basi kung may mga signal kamuda kag wala blackout sa inyo daman diri sa Bacolod. Do pila ka mga areas ang blackout, ang total blackout, no? Ambot kung dira sa inyo kung may mga powers kamuda pero pila ka mga areas diri sa Bacolod ang total brownout bangod man sining scheduled sang NGCP, no? Hasta pa nila size mo do 6 to 6 planning schedule brand out mga ka-action diri sa Dalan Burgos brand out diyo amuning nagagamit kita sang generator sa sining mga inoras, no? Ay puwerte. Sige, kantuan ta na yung balita ni Action Alvin Graba sa patrol
Mga hisayod tayo di may kang tanan sa 13-month pay kag bonuses dapat nga ihatag sa mga empleyado sunod kay gawa Secretary General Winnie Sancho kag iban pa mga balita sa patrol. Yari ang kaundan sang report ni Action Alvin Grabado ang Philippine Coast Guard nag-request na nga daw madugang naman trips sa mga fast craft kag roll-on roll-off naton nga vessels. Web Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Aksyon na Rex nag-apilar kag nagahingyo ang sektor sa mga obreros nga i-release ang mga bonuses no sa mga empleyado on or before December 24 sa sininga tuig nga sa ang ibang gari doon ubos na. Ang ibang to Aksyon na Rex ubos na gid. O gani. Kay temprano pa na na-release no. Oh, may ara man na siguro basta gaubrate may ara gid na mga bonuses kag 13-month pay. Yes, Aksyon Normal na man lang Rex, na sa management nga kung December may obligasyon sila. Oo, especially ang 13-month pay, no? Oh. Ara na-release na. Ang Na-release importante diri ang Na-release na nimo? Yes. So, yung imo nakuha mo na? Wala pa gani. Ang imo, bus na guro ay. Ang ako ni kay gapangita sang bonus ang communication ta. Gani, no? Oo, kay makon mo to yan nga jutay lang to nga basa. Nag-rainbow siya dayon kag nadula. Tiyan mo gina kung kaysa. May pagtilaw na kung kaysa mo. Oo. Dapat paluyahan mo ng komunikasyon mo. Kay bisan ano nga ulan, di na masudlan tubig bla. Oo, gani man. And the lesson learned, dapat kung magsugata sang ulan, pasilong kagid. Pasilong kagid kung may ulan, di mo pagsulayon kay kabudlay. Either mabasa, okay lang mabasa ang bilog mo nga lawas, basang dila mo, hindi mabasa. Amo nang paborito nga tinaga ni Papang Eric. Di bali mabasa na ang lawas, hindi lang ang dila, the same nga hindi bali mabasa ang lawas, hindi lang ang cellular phone. Kaya subugali action Rex, no? Kung wala ka communication. Subugin na yan. Kay part na sa aton nga daily life mo. Oo, mas naintindihan tagali ang iba niya gambal ang iba niya nga ba ano na lang naman paano siya hindi makakumunikate siguro makahangop ng sa mga bisan pagani sa mga uma-uma galing iti kung mayro edad ka na daw pamatyaga mo daw okay naman lang nga wala komunikasyon pero mas importante gid halos kalabanan nga mga mga kaksyon dapat may communications gid di ba? Oo, ang pinaka-importante sa tanan especially December. Kinanglanon gid aksyon na Rex, no? Hindi isa pagpangaruling kundi mag-greet ka lang Merry Christmas. Gani. Way ka na i-greet da karon. Way na ta i-greet karon. Mabudle ni katama amo mali ang natabo kagang panawagan gani ni Sir Winnie Sancho ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association matapos nga nagpakigsapol kahapon nga adlaw via Zoom meeting sa tanan nga mga miyembro sang Junta Direktiba sang Regional Tripartite and Regional Tripartite Wage and Productivity Board sa diin sa pagpakigsapol sini aksyon na Rex sa tanan nga mga miyembro sang Junta Direktiba na hibaluan aksyon Rex sang Wage Board nga diri sa Western Visayas o kung sa Region 6 out of 61,000 plus nga mga business establishment may ara gali masubra sa 6,000 ka mga negosyo ang apektado kag hindi sila apektado bangod man sa COVID-19 nga pandemya. Ang iban to nagsilira aksyon na Rex ang iban naman diri ang nagbalik December na pero apektado sa gihapon pamangkot kung paano makabawi aksyon na Rex. Sunod diri kay Sancho nga out of 61,000 nga negosyo may ara silang 100
76,000 plus ka mga empleyado, and out of it, base sa records ang RTWPB, may ara masubra 8,000 ka mga workers ang nagdulaan sang obra. That is why isa diri sa napektuhan ang ining nga mga empleyado nga masobra 8,000 nga dapat may ara man sila sa ila sining mga 13-month pay base sa labor code kag base man aksyon na Rex sa Presidential Decree 851 nga ang mga empleyado entitled jid nga makabaton sa ila sining mga bonuses. Dugang pagida diri ni Sancho sa pagpakigisapol diri sa tanan nga mga wage board nga sa diin suno sa iya nga ang iban diri nga mga nagsilara kag ang iban nga apektado still nga ang mga employer dapat maghatag man sang ila sining nga mga bonuses, especially ang 13-month pay para sa ila sining nga mga empleyado. Kag kung hindi ni mahatag, mangin issue ini nga dako on the part naman sa labor o sa Department of Labor nga base ang mga empleyado magareklamo sa Department of Labor matapos nga wala nila nabaton ang ila sining nga mga 13th month pay kag iban pa kag sa diin suno sa iyang ginpamangkot action Rex bala diri sa Negros abi kag sa Bacolod pila kabilugan nga mga empleyado ang apektado plus pila man ka mga negosyo ang salarado. Suno sa iyang action na Rex may baluan sini nga sa maabot na semana December 15 kay mag-attend na naman siya sa meeting pero this time hindi na sa Zoom meeting kundi ma-attend siya personal na? physical nga personal. Personal na action na Rex, no? Ma-attend gid saya. Agud hibaluon naman kung pila diri sa Negros ka mga negosyo nga nagsalarado, pila ang mga empleyado nga apektado kag kamustahon kung hindi bala sila natagaan man sa mga bonuses o kung nang sang ila sining mga 13th month pay. And dugang pagida diri kay sa sulo diri kay Winnie Sancho in the spirit of Christmas dapat tagaan sang aning 13-month pay abi ang ining mga workers inibasi man sa labor management although apektado man ang iban pero kung ang iban nga mga establishmento nga nagsalarado dapat may ara sila sang mga dokumento ginpasa dito sa Department of Labor nga ini sila ang ginsarado pero kung apektado gid lamang ang negosyo still Pero ay dundugon pila ka porsyento ning nagpasa doling nga nag-shutdown ng ilang negosyo. Ambot ko nakapas ni sila? Nga muna action na Rex, ang luyag yaman ng hibaluon sa December 15 nilang meeting kung pila ka percent. Oo. Kay ginpamangkot naman siya kagina sir, pila ka porsyento diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Kabilugan pila ka negosyo abi nga nagsalarado and suno sa iya sa karon wala niya pa nahibaluan base sa December 15 diri niya na mahibaluan kag kung ano ang mga negosyo nga nagsalarado aksyon na. Pero kung base may ari man ni sa dole guro nga komunikasyon sila? Yes, aksyon na Rex kay ga-attend man ang Department of Labor sa ila sining sa wage board action na Rex mo. So may baluan ni via presentation man sang dole ang kung ano ang mga establishmento pila sa Bacolod, pila sa Negros, kag pila sa Bugos nga Western Visayas. Pero ang sumatotal sunod sa iya sa Western Visayas Action Rex more than 6,000 ka mga negosyo ang apektado aksyon na Rex sa sining natabo nga pandemya bangod man sang COVID-19. Ari ang pahayag ni Sir Winnie Sancho. At this point, no, we are appealing to the management sector, no, to please release, no, the 13-month on or before December 24, 2020 as mandated by law. Ang aton dira nagahingyo kita nga in the spirit of Christmas, no, we have to consider that labor and management are partners in progress. So kung partners in progress, give what is due, no, for the workers, no.
But amidst the pandemic, naintindihan man naton that both labor and management were affected. But then, ang partnership, no, should be concretized, no, by manifestation of consideration nga mo ang paghatag sang 13 months as a matter of mutual respect and consideration. Labor wants to avoid a scenario, no, that an avalanche of labor cases will be filed by the workers kung hindi ini ang makahatag abi ang mga employers ang 13 months because this would be counterproductive, no. It is not conducive in enhancing industrial peace, and of course ini pabor, no, o kung conducive sa pag-recover sa aton ekonomiya, no. Kabado kita, sir, nga sa mga employers may mga obligasyon man sila, no, to give the 13th month pay. The question is, may mga employers man, sir, nga exempted to give 13-month pay amidst sa sining nga pandemya, sir? As far as I am concerned, wala exemption. Kayo malin sa Gani, mandated by law gid na iya, eh. Pero kung nagpanirado nagid man sila kang na-bankrupt abi because of a negative financial standing, di makadto sila sa labor. And then they have to justify, no? But as far as labor is concerned, kinanglan nila ang ginatawag nga separation pay. No? Ibayad nila sa workers kung may asset pas lang nga nagkalabilin. And then ang ilang talagaan sa 13 months kung ang ginaya, no, mandated by law, except kung na bankrupt na sila, which they have to justify, no? But as I have already mentioned, there are 55,000, no, small and micro establishment, and total yabi butang naton mga 61,000. 400 plus of these are classified as medium and large industries. So in other words, mga 6,000 man lang ang apektado, no. Sagati with the assurance from the government nga may mga ginatawag kita nga social economic amelioration, kaya amo ina ang ila yatag kung hindi sila makasarang, kaya nag-offer man ang gobyerno sang support in terms of loan and other social amelioration program, no, that is to be implemented by DOLE and other agencies of the government. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni gawa Secretary General Winnie Sancho. Ang Philippine Coast Guard, kamusta aksyon, Alvin? Aksyon na Rex Masako, gintawgan ta si Commander Johnson, Commander Kahapon, Ludovico. hindi man sa available kay meeting man siya. Gani man. Buta nung oras available sa ba si last 10 ang gabi bla? Liwat na matawag kita liwat action na so kung mag-communicate kita liwat sa iya basin mangin available na siya kay kagina action na Rex. Secretary niya lang kung kaysa sabat, no? Ba may secretary na sa? Ang bagsang secretary niya action Rex. The telephone number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Nangin masako man ang Philippine Coast Guard, ano? Importante man isla tani mo kay bisan paano bla ang biyahe Iloilo Bacolod among lantaw man sang iban mo. Yes, action na Rex. Kung we have the information nga nagdugang ang kada pascraft sang ila sininga biyahe. Kunti nagdigadto, isa lang ka biyahe kada pascraft. Subong niya, duha na ang biyahe kada pascraft action na Rex. Duha na? Duha na action Rex. Actually, ang Ocean Jet, may biyahe sila 5:45 and may ara man sila kagang gusto ko mabalaan ang scheduled sang Roro. Oo, kay information action Rex. Ang report ni Action then abuso kapon nga punuay kuno ang Roro kung pilang allotted nga passengers sa mo gina-cater nila pero kung hindi pa mapuno kag maglabot pa isa ka oras hindi gid sila maglarga. Gani man, damo na ni may standby nga mga roll-on-roll-off vessels kung amo na Unlike before Action Alvin, kung may scheduled sila nga 9 o'clock, malarga ginasla 9 o'clock, bisan pila ka minuto sa nila, di ba?
na aksyon na Rex kay kung allotted time sa ila nga dapat 9 o'clock lakat ka mo, dapat lakat na Oo. naman para sa iban may ara. Tapos ang masunod naman dayat, amo naman ang masunod naman nga mga sakayan dira. Yes, aksyon na Rex, that is why luyag guntali natin magpakigangot kay Base karon sa hapon, base available siya bla? Yes sir, base mangin na available na dugay-dugay, no? Base kung sako pa sa panyagan niya. Gani man. Alin kahapon, tawagan mo, sako siya, kaya meeting siya. Gamitin siya, subong niya, sekretarya ng gasabat. Base kung off siya. Yes, action Rex. Sige. Base mangin na available na. Doka, okay man siya Lieutenant interviewon sa to sang primero, yung assign na ipagbalik ka dito, hindi na sa ma-reach out. Gani man. Do talaga, saan nga- sa mabatian? Oo. Itingo ang tagid aksyon na Rex. Nga Sino to ganigin buslan niya to? Come again? Sino to ganigin buslan niya? Mas mayo to. Tama, yun lang to, balik na lang to di sa kay do anytime niya pag nagtawagan mo niya, ara then automatic siya mo. Sino Oo, ganito? Si Commander Johnson Benjamin. Si Commander Johnson Binamin nami to tani siya kay approachable bla kag Oo. anytime niya matawagan mo siya. At Talagsa sa malaka nga makuanan mo siya mo bisan busy pa sa gani mas ring sa dugay-dugay lang ha. Oo. Oh. May 3 pagka-cellphone number ginahatag niya. Kung mistulan mo siya, ang matabo, siya ang manawag sa imo. Gani. Oo. Basi pa lamang Sabay pa. manginabi siya po. Sige. Ayos. Balita report sa patrol. Ang ka-action nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:13 ng aton oras. Sige, samtang pahunay-hunay kamo sa sining udto, daligid lang kay madro kita sa aton sining winner para sa aton sining SAP sa ERB. Ari na mga ka-aksyon, no? Mapili na sa aton sining talawgan kung magkasabat siya. Daligid lang, no? Kay tirahon tanian na ang mga ka-aksyon ta, no? Ariyo lagdaon to niyo kung sino ini siya, no? Okay. Sige to. Lapit-lapit lang, no? Ayos. Sige mga kakson, sa aton sining SAP sa ERB, 500 pesos ang nagahulat sa imo, mga kakson. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, mga kaksyon, yari na sa linya naton ng aton sining winner sang SAP sa ERB. Hello, mayong udto. Hello? Hello, mayong udto. Madam Salvacion? Yes? Oh, yes, English ba? Madam Salvacion Ferrer, 40 anyos na. Ferrer apelido mo? Okay, sir. Okay, 40 anyos ka. Lapit-lapit ka din, no? Taga Burgos, Barangay 17 ka. Correct ng address mo? Oo. Sir, sa YMCA, sir. Ano, no? Ano? Barangay 17, YMCA. Sa may YMCA, kaglidam. Pilapit kagid lang digli sa ako. Nari ka lang sa likod ko digli, ho? Oo, sir. Punta lang. Gani. Anong inyo na dabalay? Oo, sir. Ate, okay, sige. Te, kay Balokang, kung sino ka panawag sa imo? Sa Aksyon Radio, Bacolod ni? Sir, radio, sir. Rex Canton. Rex Canton? Rex Cantong, dugangi, sa punta kay daw kaluluoy na kita magkanton. Kita kay usapon, usapon tanila karon, no? Gapamati ka na sa Aksyon Radio? Oo, sir. Hindi mo pag ipaliso, ha? Bisan sino pa na magkanto?
naton Aksyon Radio Bacolod ako iyaga pamati. Okay? Okay, sir. Sige. Sino pagin mga kilala mo di gani sa Aksyon Radio yung ginapamatian mo? Ang alaunang na sir, ay, anak. Sino? Doga pinalagpat ka haw? Si Aksyon Wilma Sugaton. Ton gani. Oo, si Sugaton. Sige. Oo, kabalo ka nga 500 pesos ang imo sining nga batonon, Madam Salvacion. Okay, sir. Sige, salamat gid kag congratulations, Madam Salvacion Ferrer from Barangay 17. Congratulations. Sige, sir. Salamat, man. Salamat gid. Okay, sir. Ayos. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you kag congratulations sa aton sining winner sang SAP sa ERB, no? Si Madam Salvacion Ferrer, taga Barangay 17 yadto, lapit lang diri sa YMCA mga kaksyon. Congratulations Madam Salvacion, 500 pesos ang imo sining padya sa pagpamati diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa ibang pada, galing kadamo-damo gid no. Sige, basta kung sino lang di magabutan ta dire, amo magkabaton sang 500 pesos, no? Ayos! Karon naman sa Action Firing Line sa Kasisidmon, mga kaakson. Action Firing Line sa Action Brian Morden karon matira naman, no? Another winner. Sige, kantuan tanay sa Action Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Request sang Bacolod nga moratorium para sa mga LSI ginaprobahan na sang Regional IETF. Special trip sang mga airlines companies plano nga igapangabay man ni Councilor Cindy Rojas. Mayong balita ni para sa aton sining mga kaakson. Web action artay hopon sa report gikan sa Bacolod City Government Center. Action art. Una ba ito ng Sunrex ang lokal ng puluhan diri sa sunod sa Bacolod, nagalakip diri ang komitiba ni Councilor Cindy Rojas kamong chairman sa Committee on Returning Residents. Diin ang ila request nga moratorium o kung pag-suspend na isang travel sa mga LSI ginaprobahan sang Regional Interagency Task Force paagi sa Resolution number 95 series of 2020. Sa din ang moratorium o kung pagpauntat sa biyahe sa may lisay pabalik diri sa Bacolod dalin sa naglain-lain ni malugar sa palibot sa pungsod mag-aumpisa ini December 21 to January 3. Amo na kalawig ang Sunrex nga wala anay biyahe ang mga duwagid ka semana ba? Lawig ni. December 20, ano ganito? 21 to January 3. Wow, liglawig. Lawig ni Action Rex no kay ang tuyo diri sang City Government of Bacolod nga ang mga medical frontliners, mga workers na ton nga tiyo alos siyam ka bulan na nimo walang gani pahuway. Makapahuway-huway man sila tani ni. Magkapahuway man sila Action Rex no kag makaupod sa ila pamilya sining espesyal nga Christmas holiday. Now, magluwas sila of course parang ang pagpahanda sa city sa mga pagpreparar sa mga quarantine facilities, maplastar malilitanan, amoy ni ang tuyo sa moratorium. Galing kay pagod sila Action Rex hindi na paabot na sang konsyal nga posible magadagsa kag magapinalumba, pinauli ni ang mga LSI prior sa schedule sang moratorium.
ang sininagani antes ng December 21, possibly by next week, ang influx ng kaganamoon, masigi-sigi na ni siya. Amo nang rason ang nagaplano ang konsyal nga magsugilanon sa mga airline companies nga kung mahimo, basi makater pa man lang no, ang special trip o kumakatag sa special trip para sa rin mga locally stranded individual. Pinalikdan ng Huwebes, amo nang may pinakadamo nga na-record nila nga nagabot na rin sa Bacolod, ang estimate mo na siguro mga 130 ka mga LSI, kay doon nga nagalabot, iba nang sakay sa barko, iban sa aeroplano, may alin dito sa Metro Manila, kag mayara man sa bahing sang Cebu. So nadala man no, ang konsyal nga tanit, maintindihan sang pamilya, kag may LSI mismo nga sektor, ang ginhimo nga inisyatibo sang syudad sang Bacolod. Ang posible ni nga kung pwede ka man lang kapauli before December 21, mapauli ka na. Pero kung hindi ka gid pwede, ate dito gid mang New Year sa imo nga ginatiniran. Correct, amo na siya. Or maybe nga pwede ka magkapauli after January 2 na. O after January 3 na. T4 ka diya, may 3 kings ka ba magtan? Oo, gani. Pero kung di ka kaya daw sa New Year, kag sa Christmas. Aron na palayag sa next ni Councilor Cindy Rojas. Moratorium sa LSI, December 21 to January 3 ang ara sa mga quarantine facilities sa day well-deserved break. Kasi syempre, alin sang May nga duty, wala pa gitsyado nakapahuway. Ang airlines napabalo naman, no? Ang to go napabalo naman. Modo amo man lang ginasakyan nila pabalik. Thursday, we had incoming LSIs of almost 130 pa in one day, ha? That's just in one day. So amo to ang all-time high namon for that week. So mga 130 something ang nagsulod, no? Nagdungan siya abi sa amon man nga scheduled trip for Cebu bala nga LSIs. So amo to nga nagdamo-damo kit. Then nagdungan man siya, may tugo, may eroplano, tapos may via Cebu pagid nga airline pagid halin. So amo to nagdamo. I am talking to PAL if we can schedule a special trip before December 21, no? Para ang iban pwede natin masaylo sa flight na earlier. Wala labot sa schedule nila nga trip na once a week, once a day sa province, no? So, storyahan pa na namon sang PAL kung pwede kita ka-launch sa isa ka daw special trip bala. Ang mga action next ang palayag ni Councilor Cindy Rojas. Gin-check man natin kay kundi may man request si Councilor Israel Salanga sa OFW naman niyang may ang sikon lang tawon na ito no, so sige-sige niyang ilas niya biyahe halos kadagabi mo. May mga may mga trips nga nag-abot diri every night nga mga OFW. So bali ang request niya sang city, duha kadlaw ni sa December, duha kadlaw man, December 31 kag 1 kag 24 kag 25 sa December. Tiway pa na subong magtuan niya sa regional IATF, pero sunod diri kay Salanga Silingyaw na tani kung nano ang matabo, no, kung bala ang iya sa province nga request man nga moratorium para sa mga OFW, kung ay grant inati sila nga di mo madala naman lang kita kung ang airport dito sa iya sa probinsya, pero depending na discretion kung bala magkarga ang mga aeroplano sa taga Bacolod. So gawlat pa sa Action Rex sa development sila samtang nagilapit ang Disyembre 24. May record man ni siya sa office sa kapilugan at tanan OFW nga nagalabot na diri sa Bacolod City umpisa sa repatriation karon plastar na sa Action Reports Afternoon Edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, aksyon at tayo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Nagsinabad naman sa akon nga wolho si Raisa Pitina
Ba, ikaw si Raisa Pitina, kaway ka ginubrahon nga klase ka tinuga sa babaw sang kalibutan, no? Ang kay Bilyo Abdullahi. Sino ning si Bilyo Abdullahi ni? Ay ho, ginpuno iya nga kon nga Walderis ang mga binulay og nga mensahe ho. O sige, daligid lang ha, kay matagtaray pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay, standby action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Ang Joy 1050 Pack has tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, pabalik kita diri sa aton siring pagpangalagad. This time kadtuantang balita ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Apor kag LSI gikan sa Metro Manila nakuhaan sang pork products sang ginadumilian sa Negros Occidental. May dala pa. O kag Senator Mig Suberedo, maabot diri sa Negros Occidental or siyudad sa Bacolod, no? Web Akson Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye, Akson Mar. Son Rex, mayara pagkitaman galiya sang pila ka mga nagrense nga medyo ay pasang ideya nga mayara sang kampanya nga ato sa ding probinsya batok sa sining African Swine Fever kon ASF. Matapos nga mayara sang nag-abot nga authorized person outside the residence kon kinatawag nga Apor ang local stranded individuals so kon LSI nag-abot sila sa may area sang Silay Airport kag sang gin-check ang unod sang ilasan nga pagahe kundi mayara sa naka-standby na Akson Rex nga task force, no? 24/7 na nga pag-standby sa nga task force. Dito nakita nga mayara sa nga dala silang longganisa, hamonado, kag suriso. Halin ining Apor kag LSI sa Metro Manila, ti area sa nga Luzon Akson Rex. Ang ato sa provincial government, permigit nga nagapanawagan dilian ang pagdala sang siring mga pork products sa Luzon kag Mindanao bangod damo dira nga mga lugar nga apektado sang ASF kon African Swine Fever. Dira gid man sa mga pork products nga pwede mapasulod diri sa Negros Occidental halin sa Cebu pwede na siya. Hindi lang halin sa Manila kag sa Luzon. So natabo Akson Rex based diri sa information ni Provincial Veterinarian Dr. Arinante Desena ang pasaka sang gakahigo nga kaso batok siring na recoveran sang siring pork products alaging tugyan na sa provincial legal team sa provincial legal office. Angot sari mayaraman sang anunsyo ang ato siring gobyerno provincial nga ang Western Visayas nagapabilin sa gihapon Akson Rex nga ASF free region. Pag sa ulog sang siring natawag nga holiday season namo dito man sa ato sa gobyerno provincial nga mayara sang pila ka mga nagapaningguha gid nga grupo o kun tawo magpasurod rin sa nga process sa pork products halin sa Luzon Akson Rex kamatibalaan nila nga in demand sa mga pork products mo. Pasalamat lang ang ato sa provincial government paagi sa provincial ASF task force mga tao nga nagahatag sa nga information may kang tarang siring kampanya nila Akson Rex, no? Ang sinuman nga nagkaladakpan nga nagasupak sa nga siring provincial ordinance
may iba naman gani Action Rex karapasagaan naman sang panumbungon. Uliwat nga gin pahanumdum ginparawagan ni Desena Publico Action Rex nga likawan man ang ginatawag nga online buying. Amo ning uso sa bumbo ang mga pork products bagod una ba sa Bali Desena wa isang kasiguraduhan kundi inahalin nga lugar. Balpas ang ato sa provincial government okay ginasabong pagpadala sang pasalubong. So mas maayo nga cash na lang ang ipadala. Hindi kay tosino longganisa akon pork ham halin sa Luzon kag Mindanao nga amo ning pinakapiktado ang African swine fever. Padayon ang pagpaninguha sa ato sa provincial government para nga maprotektahan ng 20 billion pesos plus nga swine industry. Western Visayas rin 80% sa Action Rex ang backyard racers. Karon sa hapon papatin nato sa ding interview kay Provincial Veterinarian Dr. Rinante Desena kag kon mayara sa sanga dugang pangid mga abiso sa ato sa ding mga kaaksyon partikular sa mga nagapaulo diri sa Negros Occidental. Si Senator Mig Zubiri daw ari man sining adlaw sa Bacolod naganod di siya? Why pa sa Action Rex naka-abot rin sa venue sa why pa sa kabot? Ay na-delayed ka Action Rex ang oras ang pag-umpisa pala sang ara sa may area dara sang ining groundbreaking bla. Groundbreaking sa? Ang museum. Sa? Museum. Museum sang? Sa Bacolod bla dara sa area sang circumferential. Okay, walang dugay ko nag-umpisa to. Ang schedule kung tani, sa nga press conference diri sa isa ka hotel diri sa Madalan sang Lacson, mga alas 11:30. Asyang bisita? Okay. Museum man din nga museum ni man Bulangan Sa area sang basta daw circumferential ina siya area sang Masilingan kung kabog, di ko lang mapiho. Ang breaking pa man lang kay iyan Action Rex kan mo pagpaninguha nga matigayon na sa yan nga pagpaninguha? Oo, museum ang gina-report nga Coliseum line man aya. Lain maning museum. Oo, museum line na Action Rex. Kay sa dining project naman under ni sa DPWH or sa syudad? Sa may papel na Action Rex ang office ni Senador Senador Mig Zubiri. Sang posible anunsyo ya karon ay ang schedule tani diri sang press conference Action Rex 11:30 mo. Oo, direct gawa. Las 12:30 na 12:30 di nagauna na siya kaya na-delete man Action Rex sa pag-start dira sang programa mo. Iya sa naging tambungan dira sa area sang unahan lang sang dalan sang circumferential babalaan pa ni Korkunanogid ang exact nga venue Action Rex kag kidaway man ta kahibalo sina sang museum na nga ginahambal na nga inaugurahan niya. Kani nagliga Action Rex gin kuan na siya gin muno na ni Mayor Bing Linardia sa interview pala live sa ining pag inaugurar pala sang Taytay dira sa may Lacson Extension. Namunuhan niya na, no? So, groundbreaking pa man lang na, no? Panugod sang proyekto, break sang ground. Pero ari gid man siya, confirm gid man Ari sa kay ari na di ganing staff ya. Tiyo. Sa hotel diri sa may dalan sang Lacson, no? Pasi karon kon may ara sa ngay anunsyo pagigiban nga balita. Partikular sa sining COVID-19 situation nga banti si Senador Zubiri Action Rex, isa man nga daan na igo sang COVID. Gani man. Senador, kagati nag-recover pa siya may aras sing palihag man angot sa niya. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung Action. Marlon Senubayaw na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:35 na nga oras. 12:35 na mga kaaksyon. Daligid lang ha. Sige, daligid lang samtang ulat-ulat kamusang balita sa Nukpo kag BCPO. Daligid lang kag ang aton sining nga mga out-of-town reporters. Mighty si Anay, kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Pagdayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kitsa.
Ayos, sige ma-unload tanay, matira kita sa aton sining nga mga talamyawon. May lang nga pagpamati kay Kagawad Melchor Baroca Rombines dira sa Hinubaan. No? May lang nga pagpamati kay Gilbert Caniete Lamayo. May lang nga pag-monitor. Ga-watching siya habang nagpapahinga, nagahulat sang pasahero diri sa Calamba, Laguna. Salamat gid pa rin Gilbert Caniete Lamayo kag sa mga kaupdanan mo dira. Halong lang sa pagbaniho sir, no? Mary Jane Saludares, may lang nga pagpamati kag kay Yorba Quiniol, Patamiyaw Action Rex dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona, sa Lusinio kag Tisara family. May lang nga pagpamati sa inyo alin sa kay Yorba Quiniol, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, no? May lang nga pagpamati Rodelyn Alvarez Bayabado. Salamat gid, no? And Torres Alex, may lang nga pagpamati Torres Alex dira sa Purok Laurel, Mansilingan, no? Torres Alex. Kag kay Jocelyn Asivita Ulak, may lang nga pag-monitor, and Jade Villegas Duran, good PM lang. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, kag Malaka family. Salamat gid, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Dilaos, ga-monitor siya. Kag kay Dino Alik dira sa Hinigara, no? Kay Chris Vilma Trias, may lang nga pagpamati, kay Robert Roma, may lang ang pag-monitor. Kaya siling ni Seth Alunan, dapat gid sa Rex may communication para lipay man. Gusto ko mapuli kaso budlay. Gani man. Ayos Alex Fuentes, may lang ang pagpamati Alex Fuentes. Kay Felinora Oliveros, dara sa Barangay Robles, La Castellana. May lang ang pag-monitor, no? Kay Kagawad Biyad Jonathan, may lang ang pagpamati Biyad Jonathan, no? And Marilyn Abarte, good noon, wala gid ko ka pamati. This is my life. May ara na replay sa Facebook. Thank you, no? Check lang Marilyn Abarte. Thank you so much, ma'am, no? Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, may lang nga pagpamati kay Erwin Gonzales. May lang nga pag-monitor Sir Erwin Gonzales. Kay Rofi Libran, may lang nga pag-monitor kay Jom Salarda, may lang nga pagpamati Jom. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang nga pagpamati kay Belio Ryan, no? Ayos, dagang salamat gid. Mayari pa din, nabilin. Okay, sige, karon naman dugay-dugay mahinang kalaban, ho. Dali gid lang mga kaaksyon, standby. Sandigan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ilagang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay
balay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, may lang pagpamati dira sa kay June Cordoba kag Councilor Monching Cordoba sang Kabangkalan City. Ang panamyawalin sa kay paring Alan Navales. Kag kay M.A.S. Maralda Dolito, listening from Hong Kong, kag George Gargasiran. May lang pagpamati
kag kay Otodya Lapipaw kag BF Anita. Salamat. Ayos, dagang salamat gid aksyon Sir George Gargasira, no? Kantuan tanay sa aksyon Alvin Graba balita kantuan tanay sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga investigation sang Kabangkalan PNP. Angot sa siring paglutang kagabi sa isa ka ginaligat drug surrendering by person of interest na kuno. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa Kabangkalan City PNP Agud Ibaloon ang motibo sa pagpatay diri kay Leo Porras, 30 anyos, taga Hacienda o kuna Villa Concha Subdivision, Barangay Hilamunan sa siyudad sa Kabangkalan matapos gintiro patay. Taknala sa 6:30 kagabi sa dalan sa Rizal Barangay 9 sa amuman nga siyudad. But as to sa persons of interest, may ara na action rights nga person of interest ang mga kapulisan. Pero sa karon gina-verify nila, no? Sa karon ang inig mga pangalan nga nahatag sa ila sa karon, pero sadto say wala pa nila ginhingadlan bangod padayon pang ila sini nga pag-usisa bahin diri. No, diri kay Police Lieutenant Jomel Salarda, ang bag-ong Deputy Chief of Police ang Kabangkalan City PNP as a backgrounder sang sining mga isang sining biktima, isa inik drug surrendery, nag-surrender 2016. Upod diri nga nag-surrender ang iya sining asawa, butsing ganon nakaagi ini o kon may record kung illegal nga droga ang paghahambalon. Posible Duha gid ni sila kay mag-asawa? Sa aksyon Rex, duha ni sila mag-asawa nga nag-surrender sa mga kapulisan sa panawagan sa Tubla Action Rex. Oo, sa nga mag-surrender. 2016 pa? Yes, aksyon Rex 2016. And sa karon kung tigin pamangkot man naton kay kumo drug surrendery, tigin pamangkot naton action Rex basin bala may kaangtanan sa illegal man nga droga ang isa sa mga motibo sa pagpatay sa yaw galing kay Tisa to sa sunod diri kay Salarda nga sa karon hindi niya mapapalayag kag kung ano gid bala ang pinakamotibo bala may kaangtanan sa illegal nga droga o kuna hindi. And sunod sa iya ongoing pa man nga ila sini nga investigation, madumduman gani kapon nga daw gintiro ang ini nga biktima, 5 ka bes no sagwa sang iya sini nga balagyaan dara sa may dalan Rizal. Samtang yara siya sagwa sang butikya sang duha ka unidentified motorcycle riding suspects ang nagpalapit sa iya, samtang gina-supervise niya ang iya sining mga paghowling bala sang iya sining mga stocks kagadri action na Rex ni siya ang gindutang maka 5 ka bes, although tingguan pa ni dala sa ospital pang gindeklarar ini nga dead on arrival. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Jomel Salarda. May nga tanan no, una sa tanan ining aton nga biktima, nagapangalan ini kay Leo Porras, 30 anyos, kag married ini, kag residente sang Villa Concha Subdivision, Barangay Lamunan. Sa natabo sini nga pagtiro ining aton nga biktima, samtang naga-manage ini, supervise ini sang iya nga mga negosyo nga butik sa cosmetics ni bala, ang mga produkto. Gimpunduhan ini sang isa ka motorsiklo ning black Yamaha Sniper nga motorcycle, sang 2 ka suspect nga hindi makilala. Pagkatapos ini nanaog ang isa, kaging tiro ini si Leo Porras. Pagkatapos pagtiro nalagyo diyan sa hindi mabalaan nga nga lugar. So na Rex nga kapayan gid lamang sa pahayag diri
ni Police Lieutenant Salarda. Dugang paginaton nga mga balita karon naman kay madamo man na sa nagkaladakpan action Rex in relation sa violations ang 10591 bala. May nagkaladakpan nga nakuhaan man sang armas sa banwasang La Castellana, may nakuhaan pa sang armas dito man sa area sang Sagay kag kadamo sang nagkaladakpan in relation naman diri sa illegal nga droga. Balita sa nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, Life Extension Vitamin D3 anayho para sa ikayong Kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office ga sinambunot man mga crime stories no sa Bacolod kolektor sang linding patay kagabi sa highway sang Barangay Panukoy matapos bungguan sining Center Island ho kag puwerte man no. O sige, kantuan tayong balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Anong latest nga investigation sa mga kapulisan? Sa detalye, Aksyon Eric Magbanwa, mayong udto. Mayong udto, Aksyon Rex Peregrino. Do nagastamer ka daw, may inatandang ka naman na guruday. Gani, do. Daway ka sa imong husto nga paminsaro, no? Ayo di purma. Do hindi amo. Nagalapta ka doon nagawa sa ang paminsaro mo, no? Ayo. Kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, siling niya wala Japon sa transistor. Ara na mama. Ara na ta Aksyon Elmar, ara na ta no? Oo, ara na. Sa BBB pa na yung program. Laban eh. Ayo di purma. Makamper gani mo. Ara na mama. Ara na mami nga gawlan. Liog lang kay 684 ba si kun. Basi ang mo ya 864 no? Suli ba? O galing basi kin rambol ya bla. Wala tayo sumakay alay ha. Kay Marlene Diaz kag kay Sir Francisco Munoz sa North Pacific Ocean. Dining North Pacific Ocean man? Ano sa pambilok? Ayo di purma. Kanto ka na da? Oo, tipasawal na ganit akong magdalon na. Gabahar na ganing mga residente sa pambilok. Kung mag-awas ang Ocean Sea na nila. Okay. Oo, Ocean Sea na po na
Kay Cherek ko may lang nga pag-monitor Cherek. Cherek, bayo na lang pang monitor Mayo na nga pag-pamati sa Aksyon Radyo Kay Kapchat Periada. Mayo lang nga pag-monitor. Kagawad Jofred sa Panta. Oh yes, Aksyon Rex. Kumusta sila, no? Ate, na pa sila kaginawa. Ayo di purma. Ay. Kung sila kaginawa ka nagagiho gani. Nagamaneuver sa subong, no? Para sa... Maneuver, gina. Anong ginamaneuver nila? Maneuver nila nga mangin mayo ang dalaga sa ilang peace order Ate, Nga okay. ilang sininga barangay, no? Kamusta yan ang Robles, no? Mapalayo sila sa COVID-19, ba? Gani, Mga residente sa COVID sa barangay Robles, no? Dapat mangintalunsay na nga ton sini nga pag sinalayo. Amo na nang pangamuyo sa mga kagawad sa barangay Robles mo. Gani man. Kapitan Chada ting mangin libre kag free sa COVID ang mga taga-barangay Robles, no? So, God bless you all, no? Ayo di purma. Boss Joseph Chuada. Kay Manuel Ko. Tiyara na kami, nakabalik na kami. Nara na. Pwede na mo kapamati sa inyo dira. Taga pangasubo sila. Bikon waitas kanginan. Gani man. Kay ti, tuod man, mayara man nga wala gidya ga Facebook bla. Oo. Ga Facebook sila kay sa takaan man sila mo. Gani. Pagi sa radyo, pagliso mo yun, namiro lang yung matik tayon mo. Gani, siling ni Ma'am Susan Gonzales, salamat Aksyon Radio on air na kamo. Oo, guro ko madulat ang mga sa kabulan. Google, lalaki mga residente, no? Subuan sila Basta damo mahikog, no? Ay, hindi nila mapatian ang Aksyon Radio sa airwaves, no? So, kinanglan nga mangin strong kita dira, no? Strong and your Christmas is coming to our listener, no? Daw mas lamukan ng taga-kapinan. Ayo di purma. Wala na tirada, Aksyon Rex mo. Kinanglan mangin malipayong kita with this month of December, no? Kay ang bugay ko nagakuha lang mo. Nagahay lang. Nagahay lang, Aksyon Rex, no? December 12 na tagali, no? Kadasig lang, no? Kadasig lang. Oo. Dason si Mana, December 15 na. 15 na, ba? Ang mga Christmas party, pag-iway talang nanay. Wala ano Christmas party. Pero ang kasya, pwede na yung kasya, Ayo di purma. sige yun. Aban sila na yan ang kasda, no? Para nga daw hindi man mabulubudlay gastoho, no? Ako na ang tirada, Aksyon Rex, no? Kay Mary Herman, may lang nga pagpamati, Mary Herman. Yes. Sino pa da? Ano pa da? Damo pa sila. Damo pa sila da? Ti ano ning kolektor ning iti ko ni malas man ni siya yan. Ano isa man nakainom ne? Self-inflicted. Mo sa enkwentro kagabi mo. Kuya gini makita ng island da? Why ginarato gini Center Island daw ti nagbulag sa tingna dampi aksyon ni Rekman? Antes kapag antes kapag saka sa taytay tas ang panukoy da bla. May taytay lang panukoy, puro hanap buhay. Na. At lagi na yan sa puro hanap buhay. Ito ba lang ang kwan sa eskwelahan ka Mariano Middle Integrated School ka. Amo na da, permi kita mo na aksidente da. Sanag man na da? Actually, kung magsaka ka pa lang yan sa taytay, kung going south ka, medyo madulong. Pag saka-saka mo na babati, medyo sanag-sanag na eh. Pero kung nakainom ka, ito dulong eh. Pananawan mo sa Rex. Dapat butangan na reflectorize na drang mga kuan gid blan ng approach blang area sang Center Island da butangan gid na nila sang nagasiga-siga bla masilakan sang suga sang mga salakyan ga siga bla. Kahit pala may suga na man Aksyon Rex mga tipo may suga ya sa babaw sa poste na ya pero sa dalom bla ya magangampot ka. Oo. Amo gid nang dapat na da siguro. Yes, Aksyon Rex mo na yang sitwasyon da. Although ito wala pa naging confirmed rin sa ito ni Police Master Sergeant Randy Abilio, Traffic Investigator nga nakainom ni biktima. Pero lamang kasi rin nga nakainom gini siya. Kaya rin siya sa obrahan niya sa lending sa mga magsungay bla. Dra ka mga karugaw lang na sa lending nila, no? Ayo di purma. Doon ginabuking mo gito. Sige lang wala. Doon na pururan ka. Doon na mas lamuka man ko sa kape ko ba? Dahil sa kobra sa lending, Aksyon Rex, sa magsungay, nga branch nila. According sa mga saksi, daw dasig lagan yan eh. Tapos, ang report ko, wala siya ko naka-helmet mo. May kasi gasoline ni
Police Master Sergeant Randy Abilio, naka-helmet siya. Grabe, way gid ni enkwentro, no? Ay ni, why gining-kwentro yakso na Tsagan ko ang ulo sini, tumupagid sa simento. Okay, nagbulag na siya sa motor mo. Lumupag Gani? motor yun, lumupag na sa separate. Pagtupa to sa gutter sang Asintan Island, dito ginakalampo sa ulo. Actually, sa buka ng ulo sang biktima mong nga si Anthony Hintiliso, 48 anyos. Kasi Mario, kung taga Purok NHA 2, barangay Pahanokoy, doon ba ng kabilo kabataan niya. Actually, gagmay pa ni. Dra na sa maliko na sa nabungguan niya. Dra na siya, manapaliko na siya sa, sa Villalordes sa matapo ng action. Actually, papuli na niya mong kay according sa information na matod kabi ni action dyan to nga nag-responder, nag-inom-inom siya sa grupo lang dito sa Linting, tinag-una ni sa puli. Ili may nagkasunod mga upo dyan man, nga sa uli na sisiplat pa, dyan ito motor sa upod, kung binalik ya, ang motor nakitaan niya na nag-anaw ng dugo sa halin sa ulo ni Anthony Hintiliso, nga mo ini ang gintunaan sa iya sini kamatayon, action Rex, no? Dahil iya sini helmet, wala ni masoksok sa pagpati sa karabanan, kay ang report karabato, kami nakakita ng helmet, ito ari na sa siko, mong wala masoksok sa ulo ya action Rex, no? Kaya kung naka-helmet siya, according sa mga nakakita, may posibleng kaya hindi niya mapatay sa ito ni Hintiliso considering nga ang iya sini helmet, amo niya makalampos siya sa sementado nga gutter dira sa Center Island nga dara natabo ang aksidente. Ari si Police Staff Master Sergeant Randy Abilio, ang traffic investigator sa Police Station number 8. Nabiyahe ito sa Pakadto sa South. Tapos pag-abot ito sa tayo ng Mandel, nabungguan niya ng Center Island traffic. May mga puste, may electric post. Pag-munggo, nag-ipa lang niya ng motor. Nagtambling ka. Yung mga 35 ka regular steps ng kanya kalayon halin sa Center Traffic Island dala. Motor nagkosa kayo tayo ya. Kapang ya. Nakalampos yung ulo ya? Oo. Ang helmet nagbulag man sa ulo ya. Pero nga sir, naka-helmet gimana siya pagkatabo sa aksidente? Siguro, pero naghalog ang helmet guro ba? Itabog. Kaya sino sa mga nakakita to kuno, ang helmet siya do, ari sa siko yung ginasipit mo, do wala yung ginasoksok sir? Isa pagid na. Eh, dyan ara sa siko ang helmet niya. Kaya medyo halog mo tubig helmet niya. Mantuhay man tulak. May kanasigon gimana siya ng dalaga niya? Siguro na rin. Kaya tungkol sa impact ng iya pa silinte ya. Banlaban, ara sa dasi kang iya nga dagan. Siguro wala makitaan gurong Center Island, ano man, prestada? Igdudulong na dami sakang buto sa may taytay. Sana hindi pa na makita mayang Center Island. Pagit, kapin pa may tsugata nga nakahay. Hindi mo kita makita. Mati ko na kainom siya kuno sa ginadutihan niyo to? Hindi lang ka sigurado. Kay upo dito lang ang itong silingan na kainom. Actually, si Police Master Sergeant Randy Abilio, ang traffic investigator sa Police Station number 8. Ang partiri sa stabbing, sinad kagabi sa Greenfield, tagop ni nga napatay man ang biktima. Oo, gaguluwa man yung kasudlan. Sinad kaya parakay mo sa buno ni sa suspect nga si Freddy Lumangyaw ni Axorexo. Taxi, driver ni sa POJ, encuentro ya, nagabalik ya sa mga spare parts sa downtown. Mo ning napatay kagabi nga si Clark Michael Atiliano, bla. Anong ginikabungon, buno niyang nangkos ang napatay ni mo. Pinarakan niya gini buno Axorexo. Pero nakapa rin suspect. Actually, may iko man siya paagis ang buno nga sa pagpalayag yan ni Police Staff Sergeant Jomar Durang, investigator naman ni Station number 8, na posible halito sa sundang sa kutsilyo bala ni Freddy Lumangyaw ang igo isa pa ang may pilas man siya. Pero nakagawa rin sa police hospital, subong aranan na suspekta sa sa custodial facility sa station number 8. Kaginapopera naman ang kaso ni Police Staff Sergeant Jomar Durang, amo naman niya ang case investigator sa natabo nga stabbing incident kagabi nga nagresulta gid sa kamatayon ni Clark Michael Atiliano nga taga Purok Greenfield, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, una sa aksyon Eric Bumalo, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabagog ang pinakaibiktibong herbal
Kadtuan tanay nga balita ni Aksyon Stephen Presquito maki-update tanay sa sining sitwasyon nga pagka-aksidente ho. Sang mga biktima sang pagkahulog man isang van sa Pilas dira sa Barangay Rizalo sa Dukog-Dukog lang. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Aksyon Stephen. Iya Section Rex sa pito ka mga membro sa pamilya sa dinsakay sa ining isa ka L-transit van nga color puti kahapon na disgrasya dira sa may sitio Dukog-Dukog. Tourism National Highway Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa diin nagsulapa sa atong kapulisan na kilala ang ining mga biktima sa among insidente nga sila si Virgie Garnica y Visitacion, 55 anyos, babae, isa ini ka maid, kag residente sa Burgos Street, Barangay 19, Bacolod City, Negros Occidental. Ang asawa sa among driver, kaging kilala naman nga si Bevelyn Pitalino y Alegre, 34 anyos ini, isa ka asawa ini, kag nagabusong pa ini sa 8 ka bulan, kag ang ilang anak nga 2 ka tuig nga lalaki, 9 ka tuig nga babae, kag 8 ka tuig nga babae, kag isa ka 11 anyos nga bata nila nga lalaki. Ang driver amo ini gikilala nga si Ervic Pitalino y Divulgado, 40 anyos ini, amo ini ang bana sa among mga ang iya asawa nga biktima, kag residente ini sang Guadalupe Subdivision Phase 2, Barangay Alihis, Bacolod City, Negros Occidental. So pa sa aton kapulisan nga sa diin ang among insidente na wala na sa pag-abot sa sining nga lugar, halin ini sila sa Bacolod Action Rex, kag gulpi lamang na dulaan sa kontrol kay nagapadulog ini medyo kurbada, kag nagdiretso gyud sa sining nga pangpang nga may kataason ini sa 60 feet. So gani nga maswerte nga pagkahulog sa sining van na diretso ini nga nakasangit sa isa ka puno sa kahoy dito sa idalom nga bahin sa sining nga pangpang, kag dito nga nahingagaw sila gilayon nga ma-rescue sa aton CDRMO, kag ang mga residente man mismo dito nga nagbulig man sa mo pag-rescue sa pagpasaka sa sining nga mga biktima. Sa karon ang ini mga biktima ara karon sa San Carlos City Hospital, kagara naman sila karon sa Mayo Kahimtang, kag certificate lamang ini sila Action Rex nga wala gid sang may nadulaan sa kabuhi o napatay sa sining nga natabo nga aksidente dira mismo sa nasambit naton nga lugar. Nagareport alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluwantang balita sa Cadiz, si Aksyon Roger Gotti binimay kang tanan sa nasapuan nga bangkay sang isa ka lalaki sa igad sang baybayon. Wala sang foul play suno sa investigasyon sang kapulisan kag mga nagkaladakpan sa Baybasto Operation kagabiho konektado sa Divinagracia Drug Group. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa Siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger Gotti. Aksyon Roger. Action Rex sa kapulisan, membro sang Divinagracia Group o kon ining nadakpal sa bypass operation kagabi. Ini siya konektado sa among grupo sang nagabaligya sa druga. Ang mga gipagdakop, mga lasay sa takna sa gabi, kagabi gid lamang sabay sa Purok, Bulinaw B, Barangay Zone 6, Ciudad sa Cadiz, sa Musanday, Meregris, Montañez y Harita. Mo ini ang subject sa bypass operation. 41 anyos sa edad, kagini si Allen Romias y Igay, 32 anyos, Mark Lorsa y Altumar, tanan residentes ang ninibitan nga lugar. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, nakuha nini sang balor 10,000 ka pesos nga bili sang Shabu o kung ginapatian nga druga kalakip ng bypass money nga 500 piso bill. Pero madugay ni illegal surveillance tungod nga ang operation sini dako tungod nga ini ang membro sang ginakabig dako nga grupo ang Divinagracia Group o kung drug group na nag-operar sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa ordinary na naunang before pa sa silay, isang balkon drug group, no?
Ako lang mag-isobis ang nagluto, sunod sa bibilis ko. Tapos, ining subject kami, actually, siya niya po, siya anong kamay sinunod ko. At the same time, siya niya ang kolektor, ang visitor, no? Ang payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto may katalan sa sinigilan na dakpan. Suno siya, wala pagid Manila ini matag nga high value target pero na monitor nila ang trabaho sini sa bahinsang pagbaligya sa nga druga. Subong sunod sa kay Lieutenant Colonel Robert Mansueto, natingala sila kay tatlo gid sa mga puluyan dire nga ginbaligya sa ila nga ti na bakal nila na yung basihan nga sabihin dalagko ang ila sini nga operasyon. Ditinado karon sa bahinsang Cadiz City PNP Custodial Facility ning tatlo kag subject nga pagapasakad sang kaso sa palabuton nga Lunes. Sa piyat nga bahin wala naman sang foul play ang kamatayon sang isa ka 45 anyos nga nasapuan na ang iya sini nga patay nga lawas sa igan sang baybayon diri sa may port sang Barangay Zone 4. Suno sa payag sang kapulisan sila investigasyon ini ang posible na danlog sa bato samtang nga nagpalaog sa sininga tubig dagat kag magpaligo. Kumbinsido naman ang pamilya na ini wala ginimuan sa kanuman nga kalakasan kung nga nasapuan ni nga alas 3 ang takna sa hapon kahapon na wala na sang kabuhi. Gabi kita dyan na sa statement mismo sa pamilya. Kaya actually yung biktima sabi makalaloy, no? Kay suffer ni depression. Kag medyo kuha na bala ang experience ang problema, no? Kag ang pamilya mismo gambal gid man no ang iyaming nga routine dira mismo ga paligo. Kag nakita naman Roger no nga business mo man sa paano siya na-recover no. Nga wala man sa kuan, wala sang ini foul play. So case closed na kag wala na sa dapat imbestigahan. May kantalan sa siring nga kaso, may pila sa agtang ang biktima sa masapuan kahapon sa kapon. Apang ginapatihan gini man nag-igo sa bato sa inisya ang madadlog sa magpanaog sa tubig. Report gikan sa surat sa Cadiz na sa balita o na sa aksyon. Diri sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluwanta si Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. 23 anyos nga lalaki na kuhaan sang homemade pinggan kag mga droga sa siyudad sang La Carlota. Sa report sini we have Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex alas 9, imedya kaina sa nga aga, Disyembre 12, 2020. Ang kapulisan sa La Carlota sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe nag-serve sang warrant of arrest dito sa may First Street, Barangay Agimit, La Carlota City. Ang insurbihan ini ang suspectado sang search warrant nga ginkilala sa kay Jojo Salva Jojo Salva Tulubanis, 32 anyos, kag sultero kag pumuloy sa First Street, Barangay Hagimit, La Carlota City. Ang warrant panaog ini ni Honorable Secretary Jason Fernandez ang Branch 63 La Carlota City. Kag na-recover sa iya posisyon kag control sa suspect ang isa ka unit homemade pistol o kun pinggan action Rex kag gwalo ini ka bala sang 38 ang live ammunition kag isa ka bilog nga empty shell sang 38 kag tatlo ka rounds sang 9mm ammunition action Rex kag na-recover sa iya posisyon kag control ang isa ka back nga kuin purse o kung ginasudlan ini sang kwarta kag isa ka roll sang dried nga dahon sang marijuana kag 7 ka sachet sang residue sang suspected shabu kag ini na recover pagid sa iya ka posisyon kag control ang isa ka scooter kag improvised scooter action Rex kag ini karon ang suspect nagapangatubang sang violation sang Republic Act 10591 kag Republic Act 9165. Karon ini ang suspect ara naunong sa custodial facilities sa La Carlota PNP kag nagaulat sang kaso
nga ipasaka sa aton kapulisan batok sa iya. Report live gikan diri sa compound sang police station sang siyudad sang Lacarduta ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansagan mo ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa Sabadong edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diri lamang madugay upod kay Aksyon Dorel Cabatos. Yan na yung This Is My Life kay si Aksyon masugaton may ginhikutar lang nga importante sa sining adlaw. Salamat gid mga ka-aksyon. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Ako ang inyo sa ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon